sa iligal nga droga na kumpiskar sa kapulisan sa probinsya sa unang semester sang tuig. Sa balita nasyonal, pagpabaskog sa Anti-Drug Council o Abuse Council, gipanawagan Interior Secretary Benhur Abalos. Malacanang ginpanginwala ang report nga pagdeklara sang holiday sa Agosto 9 para sa lubong ni Anay Presidente Ramos. Maayong aga Bacolod, mga aga balugabahin sa Western Visayas. Karon nga adlaw Biyernes, Agosto 5, 2022. Ang inyong news team, Aksyon Dorel Cabat. Kag-Action Boy Duran, ang mga balita lokal, pagkarapos lamang sa Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng Good morning na, Action Doors. Morning aga sa imo. Yes, good morning Action Boy. Kag sa mga action ta, happy Friday Yes, sa inyo. happy Friday. Good morning dira sa mga nag-monitor man sa Facebook. Please like, follow, and share sa aton sining FB Live. Kag sa aton dira nga mga ka-aksyon. Oy, ari na. Ara na siya. Nag-ko na siya. Sige. Way kay inay. Okay na sa imo da? Okay na diya. Sige, gawa na ya. Sige, good morning kay Dennis Richard Tiboroma. Good morning sa imo, Dens. Dara sa may Banwas ang San Enrique. Kag tarang taga Banwas ang San Enrique, maayong aga. Kay Miss Homa Lomena, good morning man. Ray Flores Barrioga, good morning sa imo. Kay Josefina Francisco, good morning. And si Genida Ordones, good morning man. Yes, sakay Pres Dennis Richard Tibor Roma, maing aga man. Sige, so buwas iya, rain or shine kita. Of course. Kaya may atop man mo, no? May atop man. Hindi man niya guro, ano? Hindi ba ta guro sa gwa to, di ba? Hindi man taguro sa open air. Ay, open air. Open air. Bongga sa open Hindi air. na. So, mga ka-EFC, kita na kita buwas, ha? Yes. Ah, share ka. ano gura? Ano oras Paki-share na? maka-action dalay sa aton nga live para damo ang malabutan. Sige. Atiya, Ting, doon ko na share ano yung Ting, ha? Oo. Si Ay, ano Ate. to bili si Atiya man? Action boy man. Ah? Kasi bala mga 8 na tanong matapos or ano. Pwede man siya guro katulog sa kay Miss Gino or sa iya mama, si Christine. Vinyes Villalobos, no? Pwede na, oo. Anong desisyon mo, Atiya, ating Iriman? Anong desisyon mo sa life? Kaya maupod ko no si Rose Ann mong Oo. message ako sa linya. Pwede ka upod si Rose Ann kaya hindi ako pasugtan kung hindi siya mag-upod. Ay, Iloy! Si Rose Ann, wala pa na-meet si Rose Ann, no? Way pa. Si Rose Ann, mas manghod ni siya. Ni Ating? Sakto, oo, mas manghod kay Ating. Oo. Pero mas taas siya. Mas taas. kay Tapos Ating. siya ang Sama na desisyon. guro nga, hindi kay para siya gurong ano kay Ating. Ang tawag niya alalay. Alalay, oo. Pero siya ang desisyon. Siya ang desisyon. Siya ang desisyon. Nami. Sige. Dira kay Ma'am Vanessa Mayo, maing aga man dira sa imo. Yes, good morning. Kag si paring mo Jonathan Bia. Ara man siya. Good morning. Mapa na. din to sa kuno, mapa buwas din siya, mapa din siya gani, mapa Graceland. Ambot siya. Mapa Graceland sa kuno, no? Saan o? Buwas? Sabado? Or subong? Ano naman, buwas siguro? Kung kagabi siya chat nga buwas, ti subong eh. Hindi, buwas siguro. Abot lang nga, hindi ko sigurado. Sila, enjoy lang da. Kay Liza Joy Elon Amoroso, morning man, kag happy birthday ko no, kay Vanessa Venzo. Happy birthday! Ang ngalan niya, Vanessa Venzo. Vanessa Venzo. VV. VV. Oo. Sige, good morning dira and happy birthday, no? Sa kay si Lula, yung gali hindi mo pasugot. Nasiling mo bala sa akon si Rose Ann, hindi mo pasugot. Ang murang chat mo sa akon. Siling ko gida tiya. Ay, siguro ka mabuli, guro si Rose Ann, ano? Si mabuli guro si Rose Ann, bit-bit sang suma. Ayo. Basi bugat ni madala ni ating. Nga, ikaw ating, ikaw dala sa Suman, ikaw ya Rusan, ikaw dala sang Balenciana. Ay, kalay. Suman matipayo. Asuman na. Good morning na. Standby na sa aton nga mga balita lokal. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name,
age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa! Tampayay numero 1. Sa detalye na sa ato nga pangunang mga balita lokal, patay ay isa ka miyembro sang LGBT kag Assistant Barangay Secretary sang Barangay Singkang Airport matapos ginbuno sa Alice Street, Barangay Singkang sa siyudad sa Bacolod sadtong kagahon sang Huwebes upon kahapon sang kagahon. Si Reynold Apuhin sang Purok Sampaguita 2, Barangay Singkang ang maigo sang buno sa dughan kag liog nga nagresulta sa iya kamatayon. Sunod kay Police Major Jory Puerto, ang hepe sa Police Station 8, posible may utang ang duha ka persona nga ginlagas antes siya ginbuno. Nagapati si Puerto nga ang persona nga ginlagas ang biktima, amuman ang mga persona nga ginlagas niya sa 2 Agosto 1 nga nakita man sa CCTV. Wala man ginadulas ang kapulisan ang anggulo nga posible love triangle. Nagapanawagan si punong Barangay Rosini Distrito sa posible nakakita sa pagpatay kay Reynold Apuhin nga magpahigangot sa barangay o kon sa kapulisan agud masulbar ang ini nga kaso. Ginkompirmar man distrito nga si Apuhin empleyado sang barangay kag nagaserbe bilang officer clerk kag assistant secretary. Dugang pa ni distrito dako ang kadulaan sang Barangay Singkang sa pagpatay sa biktima nga iya ginlaragway nga mabuot, mapisan kag wala sang kontra sa barangay. Nagpanawagan man si distrito sa mga suspect nga mag-surrender na sa labing nga panahon agud matagan sa hustisya ang kamatayon sang ila abyan. Ako nagapanawagan ko sa mga nakakita, kilala nyo man na si Bibi. Kung may lead ka mo nga po dyan sang gabi, mga 11:45 hasta alas alauna, makigangot lang sa barangay or sa pulis, yan tagin yung mabuligan, tamusulbar kay kabaluman ka mo ano kabuot sini. Kabahin sa pagpahayag ni punong Barangay Rosini Distrito. Naglambot naman sa 64 milyones pesos nga balor sa ginasuspetsuhan Shabu ang na-recover sa Negros Occidental Police Provincial Office sa first semester sa tuig 2022. Suno kay Police Lieutenant Judesis Catalogo, ang spokesperson sang NOCPO, nagabugat sang 9 ka kilo sang Shabu ang nakumpiskar sa nagkalain-lain nga unit sang NOCPO sa Anti-Illegal Drugs Operation halin sa bulan sang Enero tubtub Hunyo. Sa kabilugan, 331 na ka mga operasyon ng ipatigayon sa NOCPO, kaupod ang Criminal Investigation and Detection Group, Philippine Drug Enforcement Agency, PNP Drug Enforcement Group, kag Regional Drug Enforcement Unit. Naglambot naman sa 414 ka mga drug suspects ang natakpan sang NOCPO. Samtang 549,000 pesos naman o kung 4 ka kilo sang marijuana na kumpiskar sang NOCPO. Pahayag ni Catalogo, ang accomplishment sang NOCPO ang collective effort sang tanan nga drug operatives. Liwat nga nagtipo ng masobra 50 ka mga terminated basiwa employees sa tubang sang Civil Service Commission sa Barangay 39, siyudad sang Bacolod kahapon adlaw Huwebes. Suno kay Benji Uray, ang Vice President kag Public Information Officer sang Basiwa Union of Employees, tuyo sa ila pagtililipon nga mapalabot kay CSC Regional Director Nelson Sarmiento nga ipatuman na sang CSC ang desisyon na petsahan Oktubre 21, 2021 nga nagamando sa pamunuan sang basiwa nga ibalik sa trabaho na lakip na ang ila sweldo kag benepisyo. Nagapangabay man si Oray sang madasig nga desisyon sang CSC National Office matapos nag-file sang petition for review sang Basiwa Board of Directors. Alam mo man namon kay ginaayo gidya namon nga nang ma-expedite mapadasig ang pagresolbar sang sini nga kaso kag para makabalik mo kami sa amon nga obra diri sa Basiwa nga mangin work man reinstatement kag mga bakwages nga batuno namon mangin may bili. Kabahin sa pagpahayag ni Basiwa Union of Employees, Vice President kag PIO Benji Uray.
Ginataga naman sa pasidungog ni Major General Benedict Aravalo, ang commander sa 3rd ID, ang katapos ang 62nd Infantry Battalion bangod sa combat accomplishment. Madumduman nga may enkwentro sa tunga sang 62nd IB kag CBP NPA sa tong Hulyo 26 sa sisining tuig sa Barangay Budlasan, Canlaon City, Negros Oriental nga nagdugay sa napulo ka minutos ang pag-enkwentro nga nagresulta sa pagkapatay sang 3 ka miyembro sang Central Negros 1 KRNCBS kag pagka-recover sang KG9 nga may magazines, 2 ka caliber 45 pistols nga may magazine, 1 ka 38 kalibre nga revolver, 1 ka 12 gauge shotgun, dokumento ka personal nga kagamitan sang Communist Terrorist Group. Samtang wala naman sa mensamaran sa bahin sang militar. Ang napatay katapos ang NPA, ginkilala nga sa Cristina Hacolbe alias Chubby, Finance Officer 1, 40 anyos, Rodan Montero alias DJ, 26 anyos, kag Everly Key Hacolbe alias K, 18 anyos, lunsay miyembro sang CN1. Nagpatigayon sang duha ka adlaw nga Integrated Territorial Defense System training ang Philippine Army 79th Infantry Battalion sa 42 ka mga participants nga ginlakipan sang Barangay Tanod, Bantay Bukid, Barangay Peace Action Teams kag pakigdait sa Kalambuan Association, kaupod ang local government unit sang Tuboso sa Barangay Toboso, Barangay Council sang Barangay Bugang, kag Toboso Municipal Police Station sa Agosto 3, 2022 sa Barangay Bugang, Toboso, Negros Occidental. Ang nasambit nga training ang nagatuyo nga iporma ang pagpaninguha kag kapasidad sa territorial forces kag lokal nga pumuluyo sang Barangay Bugang agod makatukod sa epektibo kag mas aktibo nga sistema sang depensa kag pabaskugon ang barangay intelligence networks para ma-monitor ang presensya kag ipalayo ang komunidad sa impluwensya sa mga rebelde kag pagpamahog sa iban nga grupo nga nagapahuyang sa katawhayan kag pagtinad sang ila barangay. Pinasan man ang isa ka tricycle driver matapos nasalabat sa shooting incident nga nagluntad sa daan nga merkado nga sakop sang Nanding Gatuslao Street sa Barangay 3 Poblasyon, siyudad sang Himamaylan sadtong Miyerkules nga adlaw Agosto 3. Ang biktima ang kilala kay Ronald Gane, legal sa Pangidaron kag residente sang Barangay 2, siyudad sang Himamaylan. Ang suspetsado naman ang kilala kay Charlie Caniezo, legal man sa Pangidaron kag residente sang Purok 7, Barangay 1 sa Muman nga siyudad. Si Caniezo isa ni ka Scout Ranger sang DNR sa siyudad sang Kamankalan. Suno kay Police Lieutenant Daryl Kuhutan, ang Deputy Chief of Police sa Himamaylan PNP, ang mag-amay nga Roberto kag Richard Montevilla kuntani ang target nga tiruhon ni Caniezo. Apang nakita sa isa ka lalaki nga nagbunot sang armas si Caniezo, kag gulpi ni nga gintapik, nasa labat lamang si Gane, nga nakaangkon sang pilas sa wala nga baga, kag karon ginabulong sa Governor Valeriano M. Gatuslao Memorial Hospital sa siyudad sang Himamaylan. Samtang nakastiguhan naman sa mga residente si Caniezo, kanakaangkon sang pilas sa lawas. Kaso nga physical injury, pasaka bato kay Caniezo nga preso karon sa custodial facility sa Himalaylan PNP. Personal nga kaakig ang ginatan-aw nga rason sa sini nga krimen. Pilaso naman ang isa ka lalaki nga ginapatihan may diferensya sa paminsaron matapos matiruhan sang kapitan sa Zone 3 Barangay Tinungan, Banwa sang Isabela, takna Huwebes ang aga kahapon Huwebes. Ginkilala ang biktima nga si Ramel Cardona, 38 anyos, residente sa nasambit nga lugar nga ginreklamo nga nagmaoy. Suno kay Captain Joseph Partidas, ang hepe sa Isabela Police Station, nagpadulong si Kapitan Eugenio Sambrona sa lugar kag nakita nga nagsulod ang biktima sa iya nga balay pero nagkuha sang patalom. Duga pa ri Partidas, ginatake ni Cardona si Sambrona. Rason nga nagdesisyon si Sambrona nga tiruhon ini sa duha ka tiil bangod ini ang agresibo. Ginklaro ni Partidas nga wala nakainom si Cardona sa natabong insidente pero may record na nga masami nagamaoy. Ginpahayag sang hepe nga nagpasiguro si Sambrona nga bayaran ang hospital bill sang biktima matapos na istorya ang pamilya ni Cardona. Gindala si Cardona sa Isabela District Hospital pero ginsaylo sa Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital diri sa siyudad sang Bacolod. Action Radio Philippine Standard Time, las 6:15. Pagpapaskog sa Anti-Drug Abuse Council, ginpanawagan ni Interior Secretary Benhur Abalos. Samtang Malacanang, ginpangiwala ang report nga pagdeklaral holiday sa Agosto 9 para sa lubong ni Anay Presidente Ramos. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magbalik sang aksyon, Balitang Bayan numero 1. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name,
age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, the anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agud mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo gidmani ang napatay ni kitingalamo sa mga pasunib la. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Pag binaluhan ay tiro sa mga katapusang PNP kag PNP. Klaro ning ang misencounter gid ni. Apat ka mga persona napatay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Puerte nga ability. Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung anuman ang imo abilidad o kun diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na. Mga ano lang, 20. Okay, good morning na liwat sa ato ni mga ka-aksyon. Sa nagapangapi dira, maayo lang nga pagpangapi. Ay, kabay pa nga may mabayad sa inyo kape. Ay, muna. Di pwede sa ilang balay, sila bay ng kape. Ate, libre na yan. Libre na yan. Hugasan ng baso. Pero kay Miss Georgia Gagasiran, sa ilan nakapagabalay ka pangapi. Huwag pa itong matabo to ang kwan, ang itong patindog taning kapihan. Niya? Oo. Hindi kita tanim lang patindog siya ugsaran to bla. Kapihan sa ugsaran. Galing wala pa ni Georgia Gagasiran. Wala pa ko na natinloan. So relax lang anay ko na. Okay lang? Okay lang. Sige. Wait, willing to wait. Perfect. Yuli Galigar, Galiegar, good morning sa imo. Kay Ana Sinoro, kay Ma'am Van Mayo, ari sila watching ko no while gihigda pa kay naglingaw-lingaw sa NGC last night. Perti galing ang ulan. Perti ang ulan gabi aw? Kini ba nagulan gabi pero wala ko ka kung bus ko gid man kaya lang ako sa sulod kwarto. Tikora ka sulod kwarto dan di umayo mabatsyagan ko ka bus. Ako ibe kay early pa ko nag-sleep mo. Wow, amazing. Naman sa aton niya nga. Kaya kuan ko daan mo ga reserve sa akong energy for tomorrow. For tomorrow. Ay lain siya. So temprano pa ko ga-sleep. Oo. Stella. Amo nang mayo da. Amo na. Stella Maricelis, may aga sa imo yat, may aga. Sige kay Rodora Secuya, kag si classmate ko da Lilian Bermudez sa may Melbourne, Australia. Yes, good morning. Subong na guro ay, buwas guro asan no to ang ilang Miss Earth man, si Miss Lilian ang nag-sponsor sa ila sining outfit sa mga Miss Earth. I-check tabe kung saan siya nga da do sponsor to mo. Dire kay kun ikaw magindra ka sa Miss Earth pa, sponsoran tamang ka. Yung Miss Lilian. Ano yung tadabla pagdalahiga? Tadabla pagdalahiga wala sa mga Ay kala, i-reaction boy, na-init ka.
Kay Teresa Linaha Kayaw, maray morning dira sa imo, ano? Kay Che Zamora, Rochelle Fulgencio Susana, good morning man. Aha. Kay Miss Jinky de Alagdon, good morning dira sa Phoenix, Arizona. Rochelle Evangelista, musta lang ano sa imo da Action Doors, way aga pa sa okay, way sa nakabligya ini guro. Ay, nga man. Ti kay may bisita dira ang church malanga ginakuha niya dati. So hindi siya ka, no? Ginkuhan sa anay kay makabinta-binta na tanin na kami mga bisita. Ginbawalan sa anay. 3 Bawalan days. siya. 3 days, 3 yes? days gid. Ay, kala. Inimbis chance to tani kay may bisita. Oh, gani man. Sige lang, sige lang. Sa kay Daisy Olandria. Good morning man. Morning. Ginakuan ko pang iyang profile name bala. Iga suli-suli no. Kay Kagawad Ems Aboso. Morning dira sa imo. Ems, see you tomorrow. Yeah. Kay Ma'am Elizabeth So, Gamala. makakadto sila galigapon. Makakadto sila galigapon. Makadto sila nagpasaligid siya nga makadto siya. Perfectness. Si Arthur Jeff Villasor, morning sa imo from Miss Jinky de Alagdon. Kay Alma Oligon, Noel Amar, kay Gianna Fickle, kay ako si Moraine. Din sa Michigan in Islaya, no? Sige. Good morning dira sa inyo. Si Josephine Lacson, i-greet niya lang ayabana kung mga gasunggod kay wala ko kuno siya gina-shout out. Ay, kala. Rodolfo Lacson. Morning dara, Rodolfo Lacson. Sa New York ni sila. Sila ni Josephine Lacson. Ito ni sila sa New York. The city that never sleeps. Perfect. Good morning, man Action Boy, kay Dad Saberia. Good morning sa imo, sir. Dara sa may Barangay Sumag, may nanda nga pagpamati. Di ba nga to di siya? Yes. Kag Action Boy, ano ni siya Glen Action Dale sa una? Ano gani man, coach sa dance Volleyball? ba? Folk dance? Folk dance? So, nalipat ko. Basta doon Trainer? Amo to, hambal ba ni Dale mo, nalipat ko sa ano to nga dance, Nalipat Basi ko sports, dance sports? Hindi, goro. Dance sports sa si Delao? Wala mo. Folk dance lang, goro, Folk dance. Amo na, sir, no? Chok pa, sir. Ano mo na? Correct. Ano sa? Okay lang? Sige, sige. Nalipat ko kayo, di ba si Action Day lang bulos? Ang absent ka to bala? Sa Action Day lang bulos. So, dito pas nag-comment si Sir, tapos ang bayo, Action Dorel, nang ano ko ni bala si Sir Dad, sama nagaling ka tudlo. Pwede, tagaling ka pa tudlo siya dance ni. Correct, Sa itong dance to, hambal mo sa akon man. Tiway ka man, ikaw ya ang gina... Hambalan, taka mangkoton mo to gani. Na, ano? Punta tayo pamangkot. Ate, kanto to eh. Sa mga to. Ikaw? Sa next week na lang. Next Kay week, boss next do week, sako, boss. Okay, may next mga week, sige. natadaan, may mga activities. Kay Ma'am Luisa Loing Melos, morning dira. Kay amigo naton Melchor Melos. Oy, Chaindring, good morning man dira sa imo. Good morning. Taga-sumag ni si Dads Aberia. Oo, yes. Sino pa da? Henry Kauntaw. Good morning man. Si Ma'am Vanessa Mayo. Baha ko nung dalan last night, Action Boy. Ate mo gina. Ay, oo. Basta once magulan ni Dan sa Bacolod, gataas. Gidayon ang tubig. No? Pero dasig malang gatahaw. Dasig malang kuha na sa. Michael Cordero, good morning man. Kay Sol Cordero, good morning dra. Si Dang Terenala, good morning. Pa-shoutout dra sa pamilya niya sa Bago City, kuno. Kag Pulupandan, salamat watching from Kuwait. Sa pamilya ni Dang Prenala dira sa Bago morning. City, kag sa Pulupandan. Good morning dira sa inyo. Yes, kay Action Boy, good morning man kay Sir Rupert Galio, kay Ma'am Alma Alvarez and the RG Boys, naga-monitor man sila. Yes, morning via Migoro. big screen. Yes, so morning Dang, Migo One Ball, kagay Madam Alma Alvarez Galio. Yes, good morning. Si Sharon bala? Remember si Sharon Tolentino? Yeah. May kuan karon may ginatawag ko to kahapon si iya. May ginatawag ka, lain. Sige. Ikaw nagidya. Ivan Malvan. Morning, Miss Doris ko no. Good morning sa imo, Ivan. Standby na sa mga balita national. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name,
age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, the anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Castillo, si Castillo gidmani ang napatay ni kiting kadamo sa mga pasunib la. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Binaluhan ay tiro sa mga katapos ang PDEA kag PNP. Laro ning ang misencounter gid ni. Apat ka mga persona na patay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Puerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kun imo ini sa Numero 1. Action Radio Philippine Standard Time, las 6:28 sa detalye na sang mga balita nasyonal. Ginapanawagan Interior and Local Government Secretary Ben-Hur Abalos Jr. sa mga alkalde kag gobernador nga papaskugon ang ilang barangay Anti-Drug Abuse Council bagong tuyo sang gobyerno nga mapadayon ang kampanya kontra illegal nga droga. Sa pahayag sang DILG, ang Barangay Anti-Drug Abuse Councils ang inabugusan sang organisado nga mga opisyal kag stakeholders nga mong manguna sa away kontra illegal nga droga sa ilang barangay. Sunod sa DILG, ang mga badak amo ang mag-identify sa mga drug-affected areas, magahimo sang badak plan of action, paghatag sang trabaho sa mga barangay tanods kag badak auxiliary teams, pag-assist sa mga persona nga nagsungka kag nagpaidalom sa barangay rehabilitation and referral desk, kag pag-monitor sa mga individual nga nagapaidalom sa community-based rehabilitation treatment. Sunod kay Abalos, ipadayon kag hindi magpabaya ang administrasyon ni Marcos sa away kontra illegal nga droga. Nagbisita si Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa haya sa nagtaliwan niya si Anay President Fidel V. Ramos sa Heritage Park sa siyudad sang Taguig kahapon sang aga Huwebes. Ginpahayag ni Marcos ang iya pagbisita para magpakigunong sa pamilya ni Ramos ngaya himatao ko na distant uncle. Gintatawag ni Marcos si Ramos bilang symbol of stability para sa Pilipinas. Si Ramos ang nagtaliwan sa edad niya 94, nagliga niya Hulyo 31, kaya natala ng idulong sa katapusan niya palawayan sa Agosto 9. Si Ramos ang nagserbe nga presidente sang pungsod sang 1992 tubtub 1998. Magluwas kay Marcos, nagbisita man ang pila ka makilala nga politiko sa haya sang anay presidente. Lakip na si anay Vice President Leni Robredo, anay Senate President Vicente Soto III, kag iban pa. Gain panghiwala sa Malacanang ang nagalapta nga post sa social media nga nagapahayag nga nagdeklarar si Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa Agosto 9 nga special non-working holiday para sa nagtaliwan nga si anay Presidente Fidel Ramos. Sa Facebook post, ginpahayag ni Press Secretary Trixie Cruz Angeles nga hindi ini matuod kag wala sa may ginpagawa nga anunsyo kung proklamasyon angot sini. Nagbanugyan si Angeles nga usisao na maginabasa ka makita sa social media. Una na ginkumpirmar sa Malacanang nga ang anay presidente ang paghatagan sang state funeral nga may full military honors sa iyang lubong sa libingan ng mga bayani sa Agosto 9. Nagdeklarar na sadto si Marcos ang 10-day period of national mourning halin Hulyo 31 tubtub Agosto 9.
Sa iba nyo balita national, luyag ni COMELEC Chair George Garcia nga mapadayon ang barangay kag SK elections pero nagpasiguro sa publiko nga wala sang may mausik nga pondo sa tion nga hindi madayon ang piniliay. Sino kay Garcia ila respetohon kung ano man ang mangin desisyon sa Kongreso kag sang presidente. Nagpasiguro man si Garcia nga all systems go ang COMELEC sa eleksyon bawod nagpadayon ang ila preparasyon. Ginpahayag ni Garcia nga padayon ang training sa mga top officials kag magapatigay na sila sa pagbakal sa election for Parnilla. Sa COMELEC Chair, 5 milyones pa lamang sa 8.4 bilyones pesos nga budget ang nagasto para sa registration sang mga botante. Ginapangabay naman sang DILG ang mga local government units nga maghimo sang tikang kag preparasyon para malikawan ang paglaptas sang monkeypox kasunod sang unang kaso sa pungsod. Ginpahayag ni DILG Secretary Benhur Abalus, mas maayo nga preparado ang mga LGU kasunod sang istrikto nga pagbantay sa otoridad sa mga inbound kag outbound travelers. Nagmando si Abalos sa mga provincial governors kag alkalde nga siguraduhon nga nakahanda ang local health offices, epidemiologic and surveillance units kag barangay health emergency response teams sa pagpatuman sa protocols ng DOH sa surveillance, screening, management kag infection control sang monkeypox. Sunod sa DILG, dapat tutukan man sang LGU sa mga travelers alin sa ibang nga pungsod nga may kaso sang monkeypox. Handa ang Department of Justice kung DOJ nga ihatag sa Commission on Human Rights kung CHR ang tanan nga datos nga nakuha sa investigasyon sa war on drugs sa nakaligad nga Duterte administration. Magluwas diri maghatag man ng DOJ sa impormasyon sa investigating team sa International Criminal Court kung ICC bilang kortesiya kag hindi tungod nga ila ginakilala ang otoridad sini. Samtang wala pa man giningadlan ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang bago nga commissioner sa CHR. Una na ginpahayag ni CHR Executive Director Jacqueline Digia nga ang aksyon sa komisyon ang para sa kolaborasyon kag hindi makahalit sa gobyerno. Action Radio Philippines Standard Time, las 6:32. Sige ninyo gipamatian ang aton mga balita diri sa Action Balitang Bayan numero 1. Standby na sa Action Report, second portion ng Action Fred Salanga. Balikay kita sa Action Balita Morning Edition. Upod gapon sa inyo news team. Action Dorel Kabat. Kag Action Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Action Radio!